Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 23 na. Bulan sang Disyembre tuig 2020. Uy, 2 kadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 9 días na lang, abi-abihon ta na. Ang tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo? Karon nga adlaw, puwerte ang paghilulsol ni Police Staff Sergeant Jonel Nuesca. Nagpalayag siya sa iya paginulsol kung nga napatay niya ang iloy kag anak nga si Sonia kag Frank Anthony Gregorio.
Suno sa report kahapon, sa iya sini nga detention cell, sila niya dako gid ang iya paghinulsol. Apang sa nasiling ko na nagligad ang paghinulsol ulihin na. Si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling nagbando sa otoridad sigurohon nga si Nuisca magapabilin sa bilangguan. Ang Commission on Human Rights nagkondinar man sa pagpatay nga suno sa report dapat hindi na ini masulit. Ang pila ka mga mamalida nagpalayag man kapag gusto kag iban nga mga sektor porte ang arangkada sini kay Police Staff Sergeant Junel Nuisca. Pero ang akon nga nabatian nga report mas mapintas pa sa kay Police Staff Sergeant Junel Nuisca. Amo ini ang ginaduso ni Anay House Speaker Pantaleon Alvarez. Ini sobra pa ni kapintas sa pulis nga siling niya dapat niya pamatbatan ini si Police Senior Master Sergeant Junel Nuisca paagi sa pagkrimit nga buhi. Ini sobra pa ni kapintas amak mo nga buhi ikrimit mo. Daw hindi ko ka-imagine kung anong tsura ni ang pulis ni nga isulod mo sa ga susuo. Daw litson, sobra pa sa litson, pagwaya, abona. Iniya sobra pa ni kapintas sa pulis, amak mo, ay duso ya, ikrimit mo ya buhi. Purti biliba. Purti ini, siya na Speaker Pantaleon Alvarez. Dumdumanyo, ini siya amuman ang nagduso sining silot nga kamatayon sa itong 17th Congress. Amo niya ang nabiliban ko kapon sa tanan nga mga pagpakamalaot, sa tanan nga arangkada kay Police Staff Sergeant Junel Nuisca. Isa sa mga talalupang don nga ginaduso ang iya ni Pantaleon Alvarez ang pagkrimit buhi sa among katapo sa kapulisan. Doga kalam ang dapadapa ko. Daw hindi ko imagine, ikaw pulis, isulod ka na sa nagadaba-daba nga kalayo, nga buhi pa, nga muklat mata mo, ano ay ang batyagon mo? Ba sobra kapintas, no? Ba daw impyerno ba? Do ginarian ni Lucifer nga pag-abot mo dito, itagbong ka sa kalayo. Tiyan mo ning gwao. Daw hindi ko maintindihan ang tindog kag panghuna-huna ni Alvarez. Ikrimit buhi. Por Diyos, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:44 na DTX 500. Gamitan ninyo adlaw-adlaw. Pabakod lawas, pabakod sang immune system, pabakod sa Time la 6:44. Bilib ko ni sang relasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Health Secretary Francisco Duque. Sa gihapon, nag-enjoy siya sa pagsalig sang presidente. Nagapanawagan na nga ini siya dapat bustla na, dapat kakason na sa pwesto. Siling naman yan ni Roque, siling niya ang tanan nga cabinet member ara ini sa idalom sang presidente. Kung ano ang desisyon sang presidente, amo ina ang matuman.
iya ini nga palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque bangod sang pila ka arangkada sang pila man ka cabinet member nga dapat mag-resign na siya sa pwesto. Ang akusasyon ni Foreign Affairs Secretary Locsin. Ara isa pagid ka senador ang nag-arangkada, Senador Manny Pacquiao. Sining niya, dapat si Duque mag-resign o kon ang presidente gid ang magkakasaya sa pwesto agod nga mas fair, maluwas ang pungsod sa mga blunder sa pagpakig-away naton sining pandemic kani nga COVID-19. Siling ni Pacquiao nya kuntani masugod na kita sang vaccination sa masunod nga binulan kung wala sang kapalpakan ini ang Health Secretary nga si Duque. Dapat niya kakason na ini siya. Yan ako niya, luyag ko nga voluntaryo siya nga mag-resign. O kon, ang presidente gid ang magkakasay sa pwesto para dili kadisa dapat siya na lang ang manaog sa pwesto. Kontrobersyal ini si Duque kanon nagnegosasyon na to. Puwerte negosasyon da matupa na gid ang aton baksin nga dapat naton kuwaon sa iban nga pungsod. Pitik sintas na sun nga adlaw nagkadto sa Singapore. What happened? Ti puwerte amuning inarangkada siya sang pila ka mga mamalida. Pero diapon bilib ko kay Duque nga ni porte ang kapit niya kay Presidente Rodrigo Duterte nga ginapangabay na siya mag-resign umunaog sa pwesto kapito ko gyapon sa iya palang nga kuan. Porte bilib ako. Ang tanan nga kapalpakan nagligad pa to Senador Ping Lacson kag iban nagarangkada na. Nyabi resign ka na panaog ka sa pwesto, hindi ka na maka-strot sa pwesto mo. Pero padayon nga ginasaligan siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung anong rason ambot kahibalo ka mo, ako wala pa. Ginatukib ko pa kung ano kadalom sang relasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Health Secretary Francisco Duque. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sa
Maayong adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53. Kahapon nga monitor kita. Ini balang baligyan na isang palupok diri sa syudad sa Bacolod. Tiyang syudad sa Bacolod ginatugyan niya sa barangay ang rekomendasyon sa mga lugar nga dapat palukpan. Kay suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, rekomendasyon sa barangay pero aprubahan pa ini sang Bureau of Fire Protection kag subong man sang aton kapulisan kung pwede ang rekomendasyon sang barangay. Basta makapasar lang sa safety standard sang otoridad. Siguro katapusan nga tuig ni nga makagamit kita sang palupok kay daw pirmahan gid ni Presidente Rodrigo Duterte next year nga wala na sang magagamit kag magapalupok. Ang tanan nga nagamanufacture sang palupok gapanghakroy karon pa lang. Dako ni nga negosyo mo. Ang palupok, manhalin pa sa una sa aton katigulangan, ari na niyang palupok. Kag dako nga negosyo ni. Ang iban halin pa ni sa iban nga pungsod, binigit sa pungsod China. Milyon ini o kung bilyon ang kapital sa ning palupok. Ginagamit ini sa bilog nga pungsod Pilipinas bilang tradisyon. Kung sa bagay, nagalin ini sa pungsod China, mga tradisyon sa pagpalupok, na-adapt ini dire sa pungsod Pilipinas. Sa uli, ginimo nga dako nga negosyo, manufacture sa palupok sa tion nga mag-abot ang bulan sa Disyembre. Ti karon niya, sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, posible madula na kag mawad-an trabaho ang madamo nga nagasalig sa nagatrabaho kang nagaobra sang palupok. Pero, depende pa niya sa paglabi sang dalagko nga mga negosyante. Kaya kung maglabi ang dalagko nga negosyante sa gobyerno, posible may ligwa pa. Kaya kadako mat sang buwis nga ginakaltas diri sang gobyerno plus ang ginaduso nila nga madamo linibo ang mawad-an trabaho
plus kadalag ko nga nga negosyo, mga multinational ang nagatrabaho kag nagaobra sini mga palupok. So kon magmando ang presidente next year nga wala sa palupok, wala pa ini kasiguruhan. Kay sigurado ako madamo sining magalabi, madamo ang magasaka sa Malacañang mga bay sa presidente nga kun mahimo hindi pagpadayunon bangod dako ini nga negosyo kag madamo ang nagasalig dire nga mawad-an trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.